Kaag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Nadugangan pagid sang 3 katapak ang ginusmod sang duta sa Barangay General Luna sa Banwasang Tuboso. Sunod sa kay Engineer Hospicio Carbajosa Jr., ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer sang Tuboso, Webes 6 feet ang kadalumon sa pag-usmod sang duta. Pero sa pagbalik sang ila personnel, Biyernes ang aga nangin 9 feet na ang takos sang pag-usmod sang duta. Tigayon nga nakapadala sang litrato ang Office of the Civil Defense NIR sa Mines and Geosciences Bureau kag sila ang natala na mag-inspeksyon sa lugar. Ang team gikan sa Provincial Environment and Management Office ang natala na nga magbisita man sa lugar suno sa kay Carbajosa. Ginapatihan nga ini isa ka sinkhole suno sa kay Carbajosa, ilabi na nga common ang limestone sa amo nga area. Sa kilid sang bahin sang bukid nga ang nagausmod suno sa kay MDRR o suno sa MDRRMO kag ini ang malayo na sa mga pumuluyo. Webes ang aga sang una namutikan ang mga litik sa duta sang pumuluyo nga may 30 meters ang radius. Ang diameter sini 60 meters suno sa kay Carbajosa. Mga 500 meters naman ang kalayon sini sa National Highway kag mga 450 meters naman ang kalayon sini gikan sa Calatrava-Tuboso Fault Line. Pag-usbod sa duta, kagapon mga 6 feet lang, subong mga 9 feet na. So may 3 ka feet niya nagpadalong pagid, posible pagid niya ba, usbod pagid na siya. Medyo isolated man ang lugar, ma'am, hindi wala man may pagkakadto na siya.